check. 2-3 sound check, mic test. Check sound. Sa tanan, sa liwat, kamusta kamo? Kabay nga maayuman ang inyong sitwasyon. Handa na sa pagmamati pulong sa Diyos. Amen? Hello, amen? Una-impluensyahan man ta ni Pastor Gaba. May isa ka taho, ngalan niya si Edwin Markham. Isa siya ka-American poet and principal education superintendent. Nagsiling siya, choices are the hinges of destiny. Ang aton nga mga ginahimo nga desisyon sa kada adlaw, our choices, amo ina siya ang bisagra sang aton nga destiny. Ano blang purpose sang hinges? Kundira mo butangan sang hinges ang ina nga side sang door, dara man na siya ma-swing. Dara man na siya ma-waslik. So our choices are the hinges of destiny. Kung anong aton ginahimo nga desisyon, amo man na ang dalaganan sang aton nga destinasyon. Now to begin with, ari kita sa giyapon sa investing for his coming, ang theme naton sa month of May. So I hope nga bantayan ini naton hasta nga matapos ini nga tema. Basahon naton abi ang aton nga text diri sa Proverbs chapter 1. Masugod lang kita sa may verse number 2 kay medyo puno na gid ang aton nga screen. Okay? Basahon naton sang balos-balos abi. Ako magauna, kamo madason sa verse 3. Proverbs 1 verse 2. To know wisdom and instruction, to perceive the words of understanding. And to give subtlety to the simple, to the young man, knowledge and discretion. To understand a proverb, and the interpretation, the words of the wise, and their dark sayings. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Mga muyo kita, anay. Amay namon nga balaan, ginapasalamatan ginamon ikaw, kayang iningadlaw, ginsiparar namon Ginoo, sa tanan nga mga inadlaw Ginoo sa simana, nga makasimba kami Ginoo sa imo, makafocus kami sa imo nga pulong, kag matudluan mo kami Ginoo sang amon himuon sa masunod naman nga manginadlaw kag simana sa amon kabuhi. And Lord, I pray nga ang tagsa kapulong Ginoo nga amon pamatian maplikar ginamon sa amon kabuhi para matawag mo kami nga maalam. And Lord, kabay pa nga gamiton mo ako sa paghambal sa imong pulong, i-guide mo Ginoo ang akon tagipusoon, kagbisan pa Ginoo ang akon nga mga bibig sa pagdulong sang imong mensahe. Kagkabay pa nga maging takos kami sa pagbaton sa imong pulong, gani Ginoo, tinluan mo kami, kagpatawaron mo kami sa amon nga mga sala. Kagmakabaton kami sang blessing sa imong pulong subong adlaw. Ining amon man pangamuyo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Proverbs chapter 1, ginatawag ini nga Book of Wisdom. Actually, Book of Proverbs, the Book of Wisdom. So, diri kita magapasad sang aton nga mga lesson sa the Book of Proverbs, but in chapter 1 lang anay. Actually, kadamu-damu diri sa mga compilation sa mga maalam na tawo, kag diri gin butang ang mga ila gin panghambal kag gin pangsulat. So kaangay man sa aton kung gusto naton nga maging maalam, mamati kita sa iban nga tawo, malantaw kita sa ilang nga maeksperyensya, kag kanami lang kay ari na ni sa the Book of Proverbs, basahon ta na lang kag insindihon. Gani ang aton subong nga title sa mensahe, Invest in Making Wise Choices.
Kinangla naton maggasto, chimpo, kwarta, o kun energy, or whatever, para makahimo kita sang mainalamon nga choices sa aton nga kabuhi. So part 3 ini sang aton nga series. So paano bala maging maalam? Paano maghimo sang manami kag maayo nga choices sa kabuhi? Ginagamit naton ang mga pulong, kagamito naton subong ang word nga wise sa aton nga mga punto. So paano ayhan nga maging maalam? Letter W sa inyo be. Ano ang letter W sa inyo? Letter W, dapat willing ikaw nga mag-learn. Hindi ikaw maging maalam kung hindi ka willing nga mag-learn. Siling ganyan isang hambalanon, wala ko digin sulat, there is something wrong if you are always right. Kung sa pamatsag mo, insakto ka lang pirme, may salagid sa imo. So kinanglan, ma-learn kita. Because learning never stop. Dapat sige-siging aton nga learning. Lantawan niyo bala sa Proverbs 1:5. A wise man will hear and will increase learning. Ang isa ka maalam na tao, mamati na siya. Kag magadugang ang iyang mga nahibaluan. Kung hindi na ta mamati, kung hindi na ta mag-learn, hindi na magdugang ang aton nahibaluan. Mayari di bala sa aton nga nakaagi grade 1, kag nagsiling, uy, nakatapos na ko sa grade 1 ko, hindi na ako mag-eskwela. Kabalo na ko. Uy, nakagraduate na ko sa elementary, hindi ko na nakinanglan high school. Alam na ko. A wise man will hear and will increase learning. Kung gusto ta maging maalam pagid, kinanglan naton magtuon. Si Nicodemus in John chapter 3. Lantawan niyo bala ang life ni Nicodemus. In verse number 1, there was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. Anong na-notice niyo dali kay Nicodemus? Si Nicodemus, isa ka pariseyo. Ano balang pariseyo? Sila na sang una ang mga abogado naton. Pirti na ka damo-damo kag tagas ng mga libro ang ilagi na pang sa ulo. So alam na sila ya, mga lagting na sila ya, compare sa iban nga mga tao sang una. Si Nicodemus, isa dira. Pariseyo siya. And Nicodemus, a ruler of the Jews. Hindi lang siya ordinaryo nga Pharisee, kundi manunudlo pa siya sa mga tao, sa mga Hudiyo. Isa siya ka-teacher, nagatudlo gid siyang kasuguan. In verse number 2, ining Pariseyo, kag-ruler of the Jew, amuman ini siya, nagpalapit kay Jesus sa kagabihon. Kag nagsiling, Rabbi, we know that thou art a teacher come from God. For no man can do these miracles that thou doest except God be with him. Kinanglan pagali isang Pariseyo kag manunudlo nga magpamangkot kay Jesus para maging maalam? Yes. Kay hindi bangod kay Pariseyo siya and ruler of the Jews, hindi ina kinanglan magtuon. Kinanglan niya pagid, magtuon. And take note, si Nicodemus, nagapanilag siya. Kay siling niya kay Jesus, wala sang bisan sino nga tao, makahimo sang sining nga mga milagro kung hindi siya halin sa Dios. But silingon, gina-observe niya si Jesus kung anong ginahimo sang aton nga Ginoo. Nagapanilag siya. And kanami sa sininga tao, kay bisan taas ng iya tinunan, gusto iya pagyapon mag-learn. Sa aton, ga-learn man kita bala? Kung si Nicodemus, nagapamangkot, nag-learn, how much more kita? Ano-ano lang gid kita iya aton? Verse number 4, Nicodemus saith unto him, how can a man be born when he is old?
Grabe nga pamangkot ni Nicodemus. Makon mo, alam na ni siya, ha? Kag manunodlo, pero ga pamangkot man sa gihapon, ti Lord, Jesus, paano ang isa kataho mataho liwat kung tigulang na siya? In verse number 5, how can these things be? Kita niyo ang batasan ni Nicodemus? Wala siya nagauntad sa pag-learn. Sige-sige ang iyang pamangkot, nag-search siya sa kamaturan. Gusto niya mag-learn. So, kinanglan sa aton kung gusto naton maging maalam sa pagpili sa mga choices sa aton kabuhi. Willing kita dapat mag-learn. Willing kita dapat magpatudlo. Look at Proverbs 15:28. The heart of the righteous studieth to answer. Ang tagipusoon niya sa mga matarong, nagapaninguha ina sila ya. Nagatuon ina sila kung paano magsabat. Amo na sa mga high school na tundari, mga college, mga estudyante, kung gusto niyo mag-alam, magtuon ka mo para may isabat ka mo sa exams. Hindi nga magsiling kita, pangamuyui ko kay makuha ko exam, pero wala man ta nagtuon. The heart of the righteous studieth to answer, but the mouth of the wicked poureth out evil things. Ang mga malahot, yalaga pinalagpat. Mapagusto na si Yambal. Mambal na siya nga si King David, yan nagsimba sa Diyos-Diyos. Gali palagpat. Gali si Solomon to, yan gali nagsimba sa Diyos-Diyos, hindi si King David. So kinanglan, naga-learn kita, and paano kita mag-learn? Magtuon kita. Amuna nga amu ini ang importansya sa aton nga small groups. Tingala kamo nga may mga grupo sang mga pamatanoon nga tatay. Tapos may mga grupo man sa mga young people, may mga grupo man sa mga senior citizen nga mga tatay, kag may mga grupo man sa mga nanay. Ano ining purpose nila? Ang purpose nila nga may gamay kita nga grupo para tanan-tanan makahambal kung anong iya pag-insindi, kag tanan-tanan maka-learn sa pulong sang Dios. Makapamangkot. Okay man na ang worship service, importante ini. Pero hindi ka muna kun matutukan tanan-tanan. Even sa aton Sunday school kaina, may nagatudlo diri, pero pila ka mo kabilog? 30, 20, 50? Hindi na tanan-tanan yung nga pamangkot, masabat. Kay kulang aton nga, chimpo. Pero sa small group, pwede ka mudira kahambal, pwede ka mudira kahinun-anon, kag maka-learn ka mo sang madamo nga bagay. Ma-learn niyo ang kabuhi sang inyo nga mga upod. Makilala niyo sila kung ano sila klase nga tao. Ma-insindihan niyo ang ilang mga struggles. And kabalo ka mo kung paano mag-deal sa ila. So that is why kinanglan naton mag-learn. Kinanglan naton i-train ang aton nga kaugalingon. Kag mas maayo pagid nga may ara kita nga personal Bible study. Kag sa aton nga personal Bible study or devotion, dapat may Bible kita. Diri sa aton, duwala na kita na sanay magdala Bible, but I hope sa inyo nga mga balay, dapat may Bible kamo. Kag kung may Bible kamo, dapat may ballpen kamo. Kay kung ano dirang nabasa niyo, kag natunaan, isulat niyo na dayon para hindi madula. So remember, we need to have personal Bible study and Bible with ballpen para sa pag-study sang pulong sang Dios. 2 Timothy 2:15, study to show thyself approved unto God. Paano kita maging approved sa aton nga Dios? We need to study. Kinanglan ta magtuon. Especially kung nagatudlo kita sang pulong sang Dios, kag nagahambal kita sang pulong sang Dios. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed.
Nagligad nga si Mana, nag-share sa akong si Brother Jomar and Brother Alvin nga may nasugata ako nung sila nga ano to, nga nag-share isang pulong sa Diyos. Ti, kung wala kita nagtuon, sala yung ginahatag impormasyon, kagmahuyan. So kung sino to yung nakatuon, amot yung confident nga maghambal sa pulong sa Diyos, kay nakatuon siya. So we need to study. Even Jesus nagsiling in John 5:39, search the scriptures. Ang word nga search in Greek, ginatawag ini nga ereunao, ang iabot silingon gali, examine or study. Siling ni Jesus, tunin nyo ang kasulatan. For in them, ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me. Ang kasulatan, ang Bible nyo, amo ina sila ang nagahambal parte sa akon. So the more we study our Bible, the more we know our Creator. So kinanglan ta mag-study. Kinanglan willing kita nga mag-learn para maging maalam kita. Next, letter I. Paano kita maging maalam? Letter I, dapat illuminated kita or naga-intindi kita or may pag-intindi kita. Illuminated means enlightened. Nasanagan ikaw, naintindihan mo. Lain man na yung nagbasa ka lang, pero wala mo maintindihan. Kagi ka mo toon, pero hindi ka mo kaintindi. Siling sriban, duper mayman. Especially ang math. Matuon ka sa math. Grabe tuon mo, pero hindi ka magyapon kaintindi. Ilabinagin sa mga formulas, dira. Ano ni, ngaintindihan nila, ako yan, hindi ko kaintindi. So kung nagatuon kita, kabay pa nga na intindihan gid naton kay useless ang aton nga pag-study kun wala tama intindihan. Proverbs 1:5, and a man of understanding, importante gid nga maintindihan ta. A man of understanding, nantawa bala ang Ethiopian eunuch. Ining Ethiopian eunuch, ginasaligan ini siya sang reyna, sang iyang mga manggad. One time, nagkadtuto siya sa may Jerusalem sa pag-worship, and then nagbasa siya sang scripture. In Acts chapter 8, verse number 30, nakit-an siya ni Philip nga nagabasa sang kasulatan. And Philip ran thither to him and heard him read the prophet Isaiah and said, understandest thou what thou readest? Siling ni Philip, ginhikot sa sambalan ng Espiritu. Siling niya, may grusul winingon, tatuay. Samtang nagadalagan ang karusa, lagan man sa. Kagi ka muna, naglagan ka mo kag magsul wining. Tingnan niyo na, bisa may, di pa sa iro ang slakyan daw. Ginlagas siya. Tapos siling ni Philip, samtang nagadalagan, naintindihan mo ang imo ginabasa. Siling sang Ethiopian eunuch, paano ko maintindihan kung wala sang tao nga mag-guide sa akon? Kinanglan gali sa mga tao, i-guide sila para maintindihan nila. How can I accept some man should guide me? And he desired Philip that he would come up and sit with him. Silingati, sige, pungko diho, sugiri ko. So sa malipot nga istorya, ginsugiran siya kagin explainan sang iya ginabasa ni Philip. Then Philip opened his mouth and began at the same scripture and preached unto him Jesus. Pwede gali makasoul winning using the Old Testament books? Yes. Amuna ginhimo ni Philip. Paagi sa Old Testament books,
Ginpakilala ya si Jesus. Amo na gani, mga utod, nga hindi ginaya pwede nga hambalunta. I think Old Testament na yan, digto na yan, hindi na pwede. Hindi na para sa aton subong. New Testament na kita subong, amo lang ni aton. No! Si Philip, amo nang iyagin himo. Ginpakilala ya si Jesus using the Old Testament scripture. And then sa malipot nga istorya, nakilala sining Ethiopian eunuch si Jesus kagin bato niya. Verse 36, and as they went on their way, they came unto a certain water. And the eunuch said, see, here is water. What doth hinder me to be baptized? Mga utod, ano ang matabo kung ang isa katao nakainchindi kag nakakilala sa aton nga Ginoo? Anong matabo saya? Kaangay sang matabo sa sininga eunuch sang ginbato niya si Jesus, nag-decide sa dayon nga magsunod sa Ginoo. Silingati, kag ginbaton ko naman si Jesus, anong nagapugong sa akon nga i-baptize? Ano ganing meaning sa baptism? Nga gusto mo magsunod sa kay Jesus Christ. Gusto mo maging Christ-like. Gusto mo bayaan ang imo dati nga kabuhi kag magsunod sa imo bag-o nga master. Silingati, anong gapugong sa aton nga i-baptize ako? Amo na galing matabo, mga utod ko, kung ang isa katao makainchindi sang pulong sang Dios, kung ma-enlighten siya or illuminated siya sang pulong sang Dios, masunod siya sa Ginoo. That is why ang panulay sa sininga kalibutan, ginapuno ya kita nga magbisi ang aton nga mind nga hindi kita mag-inchindi sang pulong sang Dios or magbasa lang man. Ginasaabad niya, gina-interrupt niya ang aton nga mga desires, gina-interrupt niya ang aton nga mga chimpo para hindi kita makafocus sa pulong sang Dios. Nang pamangkot diri subong, what helps us to understand the Bible? Anong nagabulig sa aton nga maintindihan ta ang pulong sang Dios? Sa inyo, abi. 2 Timothy chapter 2 verse 24. The servant of the Lord must not strive, but be gentle unto all men, apt to teach, patient. In application sa mga nagatudlo, pulong sang Dios, amuning aton niya nga dapat ubrahon. Ang mga alagad sang Dios, hindi nila kinanglan magbais. Strive, it means mang-away. But be gentle unto all men, apt to teach. Meaning sang apt to teach, kabalo magtudlo. Patient. Mapasinsyoso sila dapat. Verse 25, in meekness, instructing those that oppose themselves, if God peradventure will give them repentance to the acknowledging of the truth. Aton inaya nga trabaho nga magtuon pulong sang Dios kag magpasinsya kag i-lead sila nga asta maintindihan nila ang kamatuoran. So if you are a teacher of the word of God, kinanglan ta mag-study, kinanglan ta paklaruhon ang aton nga mga ginatudlo. Amo na nagagamit kita sang projector. Amo na kinanglan tagid sang aton nga sound nga klaro. Kay kun hindi klaro ang aton nga sound, hindi man klaro ang pag-intindi sa nagapamati. So i-pray naton nga next week bago aton nga amplifier. Way kwarta, pastor, way kwarta utang. No? Gautang kita gani sang aton nga mga bayo, mga gusto, iya sa Ginoo, hindi ta mangita pagi. Iya ni sang Ginoo. Para makaintindi kita, maayo sang pulong sang Dios. Abi sang iban
nga ang mga manugwali bala. Abis ang iban nga kung padagaan nila sa matunog na tingog o kung singgit, amo niyang nami nga manugwali. Hindi na iya patunog-tunog o kung palawig-lawig wali o kung pakadlawon mo da ang mga tao para nami ikaw nga manugwali. Ang nami nga manugwali nga naintindihan nila sang klaro ang mensahe sang manugwali. Hindi nga magpadalom-dalom kita sang English para daw alam kita lang taon pero ang nagapamati, wala sa naintindihan. May araman nga, buka namin ito si Pastor Pawalihon. Mangkoton siya, ti, nga nagnami, grabe ito, kinadlaw namon. Tinuto ginwaliya, ang buta, nagkinadlaw man lang kami ito. Importante maintindihan ta ang mensahe. So, ano ang mga factors nga hindi naton kisa maintindihan? So, kisa nagabalik man na sa amon nga nagatudlo. Kung kaisa, wala man kami gatoon. Kung kaisa, hindi man itsakto ang amon nga espiritu. Kisa discourage man ang mga manugwali. That is why pigado man ang iapagtudlo sang pulong sang Dios. Ari naman ang application sa mga nagapamati. Joshua 1:8. This book of the law shall not depart out of thy mouth. Para maintindihan naton, ang pulong sang Dios, sila nga dapat hindi ni magbulag sa aton nga mga bibig. Ang iya daribot silingon nga kinanglan naton basahon kag i-memorize. Ginahambal naton. Nga kinanglan naton i-memorize para maintindihan ta. Kay kun kaisa ta lang basahon, hindi ta na kaintindi. Pero kung ginasulit-sulit naton kag gina-memorize, pwede nga maintindihan naton. And then sila nga meditate. Meditate means study. Tunaan mo. And then sila nga, adlaw kag gabi, sulit-suliton mo para maintindihan gid naton. Di ba lang muna magtuon kita, especially sa mga formula, especially sa mga table of elements, ginasulit-sulit naton, ginamemorize naton. Multiplication table, hala, ginamemorize, sulit-sulit. Kay kung kaisa mo lang kasimana ginmemorize, kaginsulit, dasun bulan, tabog na. Amuna ang pulong sang Dios. Kinanglan naton i-memorize, kinanglan naton itunan, kinanglan naton intindihon para magpabilin ini sa aton. That is why every Wednesday may pulong sang Dios nga ginawali. Every Sunday gabalik kita dere. Hindi para maghatag kamo offering, kundi para maintindihan ta ang pulong sang Dios. Amuna naga, sulit-sulit kita Bible study. Amuna, kinanglan naton magtimprano sa Sunday school. Kay kung kadamo kita sang pinamatian, kadamo man ta sang nahibaluan. Kung gamay aton nga pamatian, gamay man aton na hibaluan, gamay man aton na intindihan. Amuna ang application dira. Proverbs 4:7, wisdom is the principal thing. Importante ang kaalam. That is why siling ni Solomon, therefore, kung importante ang kaalam, get wisdom. And with all thy getting, you get understanding. Kagpagkuha mo na sang impormasyon, insindihon mo gid. Insindihon, tagid, dapat. Kay useless kung hindi ta na insindihan. Si Jesus naghatag sang parable, the parable of the sower. Lantawan niyo bilang kinalain sang taho nga nakaintindi kag taho nga wala nakaintindi. Pareho sila nga may pulong sang Dios. Ano to gani ang first nga pagso din nagkadto? Nagkadto to sa may wayside. Ang second, nagkadto to sa stony place. Ang third, nagkadto man sa thorny ground. Ang fourth, nagkadto sa good ground. Lantawan niyo ang nagkadto sa wayside. Verse number 19, Matthew chapter 13. When anyone heareth the word of the kingdom
and understandeth it not. Nabatian niya, wala iya maintindihan. Then cometh the wicked one, and catcheth away that which was sown in his heart. This is he which receives seed by the wayside. Lantawon ta diri kung sin o diri ang taho nga wayside. Nakabati sang wali, pero wala na intindihan. Amuna sila ang wayside. Shortcut na ton, makadto kita sa good ground. Ang good ground, verse number 23. But he that received seed into the good ground is he that heareth the word, nabatian niya, and understandeth it, kag naintindihan niya. Anong matabo sa iya kung naintindihan niya? Naku, kinalain. Sa naintindihan niya ni, which also beareth fruit and bringeth forth some 100-fold, some 60, some 30. Anong ila diferensya? Gamay lang. Two words lang. Naintindihan kag wala maintindihan. Ang nakaintindi nagapamunga sang ginatos-gatos. 60 kag iban 30. Pero ang nakabati kag wala nakaintindi ginkawat sang panulay ang iyang pulong. Dako kinalain. So kinanglan para maging maalam kita, intindihon tagid ang aton pinamatian. Ikatatlo, paano kita maging wise sa paghimo sang choices? Letter S, amon importante, spiritual advisors. Maghimo ka mo bala sang choice or decision? Gapamangkot man kamo sa iban nga mga tao nga knowledgeable. Mag for example, magpatukod sang isa ka pamilya, magpili isang asawa, magpili isang bana, magpakasal. Ano pa gid? Magsulod sa eskwelahan kung ano pilion nga eskwelahan, magpili isang kurso. Gapamangkot kamo sa mga tao nga may eksperyensya or kamo-kamo lang nagadesisyon kag dutungang gabi sa inyo ang inyo ginahimo nga desisyon. Ang maalam nga tao gapamangkot sa mga eksperyensyado so that kinanglan naton ang spiritual advisors. Nantawa balahambal sa Proverbs 1:5. And a man of understanding shall attain unto wise counsels. Kay sino naton inakuhaon ang wise counsels? Sa mga maalam nga tao. Ang tawa tablang 2 Chronicles chapter 10. Si King Rehoboam. I don't know, nabatian yun eh. Nabatian ko ni sa Sunday school ni Sir Edgar. Si King Rehoboam, bata ni King Solomon. Si King Solomon, sa iyang time, wala sang giyera. Linong ang ilang pungsod. Napatay si Solomon, ginbusla ni King Rehoboam, siya ang naghari sa Israel. Karon namangkot siya sa mga spiritual advisors ni tatay niya, mga gulang. And then ginlaygayan siya. 2 Chronicles 10 verse 6, and King Rehoboam took counsel with the old men that had stood before Solomon, his father, while he yet lived, saying, what counsel give ye to me to return the answer to this people? Ang reklamo sa inyong mga tao, sa inyong mga tao, pwede nubu-nubuan mo ang imong tax. Kay nabudlayan kami sang ginhatag na tax ni tatay mo, pigado na nga daan sa amon, taas pa ang tax. Di mabudlay, pwede nabunumuan mo gamay. So namangkot si Rehoboam na ngayo siya sa mga advices. Siling sa mga advisors ni tatay niya,
Amun mo ni. Panubuan mo ang ilang mga tax, tapos istoryahon mo sila sang maayo, kay kung makuha mo ang ilang balatsyagon, maging servant mo na sila hasta mapatay sila. Pero anong ginhimo ni King Rehoboam? He forsook the counsel which the old man gave him and took counsel with the young men that were brought up with him that stood before him. Ginsikway niya ang mga laygay sa mga tigulang. Kagdikto siya nagkuha sang laygay sa iyang mga barkada. Dikto iya sa mga kaedad niya. E siyempre, mga bataon, hambal sa mga bataon, di may ga, biraha balamig, kasarang pa na eh. Kung grabe pagid ang tax ni tatay mo, dugangan mo pagid kay baskog taya. Ang muna laygay sa mga kaedad niya. So ginsikway ito mga malam, diri sa namati sa mga bataon. And the king answered them roughly. Nag-istorya na si King Rehoboam sa mga tao nga nagareklamo. And he answered them roughly, sakit ng iyagin panghambal, and King Rehoboam forsook the counsel of the old men and answered them after the advice of the young men, saying, "My father made your yoke heavy, but I will add thereto, my father chastise you with whips, but I will chastise you with scorpions." Tingnan kung nabugatan ka mo sa akon nga tatay, mas pabugatan kung pagid duble. Kung ginhanot ka mo sa akon nga tatay sang whips, akuya, ihanot ko sa inyo scorpions, sinablang may sarait. Sobrahan ko pagid, suplado. So, ano natabo sa iya? Ano natabo sa iya? Kaya ang iyang mga advisors, kaedad niya, kag wala experience siya. Hindi wise. Ang natabo sa ila, amuni ang downfall sang ilang nasyon. Nag-divide ang kingdom sang Israel. 10 tribes nagkadto digto kay Jeroboam nga nagrebuilde. Kag duha lang ka tribo ang nag-upod sa kingdom of Judah. But silingon, may civil war nga natabo sa ilang nasyon. Ang masunod pagid nga natabo, ginsulong sang, ano galing ang pungsod? Babylonians ang Israel. Una-unagid ang kingdom of Israel, ang 10 tribes. Wasak. After sang 10 tribes, ang Judah naman ginsulong wasak. Kung tani kun united sila, di sila mapirde. Pibangod sang iyang desisyon. Hala, tanan-tanan sila ng mga tao sa Israel ginisklabo. Wasak ang ilang kabuhi. So amoy ni kadelikado kung hindi kita mamati sa mga wise counsel, wise advices. Proverbs 13:20, "He that walketh with a wise man shall be wise, but a companion of fools shall be destroyed." Mga utod, sino ginaupdan tadlo adlaw? Karon magwa kita diri sa aton nga church. Sino naman nga mga klase sang tao ang updanta? Buwas, may eskwela naman ka mo o kung mabalik ka mo sa trabaho, sino naman mga tao kahulubilo niyo? Siya nga nagaupod kag nagakabuhi sa mga maalam, maging maalam man siya. Pero siya nagaupod sa mga buang-buang, maguba man siya. Tani piliyon naton ang mga tao nga upda naton kag pamatian naton sa paghimo desisyon. Sa nagliligad nga mga sinimana, nag first anniversary kami sang akon nga wife si Ma'am Adele, and we decided nga i-invite aside sa church Domingo gin celebrate to ya. Sabado to amon anniversary. Nag-decide kami nga invite ang mga maninoy tabalang ara sa Bible study kag mga maninoy ta nga mga pastor kag maninay nga
mga Bible women. So, dito kami sa balay ni Sir Edgar sa may Buhang Haro, gamay malang na mga families ang nagtililipon, and then namati kami sa pulong sa Ginoo. So, because we value sa mga kabuhi sang tao nga nagapalangga sa Dios, gusto namon palibutan ang amon nga kabuhi sang mga tao nga nagaalagad man sa Dios. Kay gusto namon mamati sang ilang alaygay sa amon. Kay gusto man namon maging kaangay sa ila. So we need spiritual advisors. How about us? Anong aton nga himuon? Siling sa Proverbs 27:6, faithful are the wounds of a friend, but the kisses of an enemy are deceitful. Amuning mga tao nga kung makasala, ikaw hindi ikaw pag-apinan. Amuning mga tao nga kung kita nila nagguwa ka sa dalanon sang Dios, hindi ni sila mangilin nga mag-akig sa imo, mag-remind sa imo, mag-rebuke sa imo. That is why importante ni sila. Proverbs 11:14, where no counsel is, people fall, but in the multitude of counselors, there is safety. Pangita kita sa mga tao, kagpamatian ta ang mga tao, atong mga tao nga wala sang personal interest sa aton. Wala sila conflict of interest. Kagmatingala kita, nga ginakigan niya kuni, wala man isa kwaon sa akon. We realize nga, ay, langgaya kuni gali. Nga ginahilabtan niya, gini akon kabuhi. Ano gini siya sa akon? Ay, concern sa gali sa akon. Pero kung digto kita sa mga tao nga may interest man sa aton, hala, intuon niya kita. Oo, tsakto ka, namin na. Kaya gali, may kuhaon na siya sa imo. Kaya mo ni, piliyon ta ang mga tao nga nagahigugma sa Dios. Kaya muna sila ya ang aton niya nga pamatian kagsundon. In late 2018, sang nag-start kita diri sang aton nga church, medyo masakit-sakit sa tagipusoon, kaya ang mga utod ta sang una, nagsilay nga, si Ibana, wala na na sa amigo, subong? O, di bala, Brother Juma, muna ang hambal? Ang pastor nyo na, wala na na sa amigo, subong? Atod ka, wala na amigo? But, thank God, siya ang naga provide sang tutuod nga biyan. Siling sa Bible, there is a friend that sticketh closer than a brother. May migo ka mo nga mo sina. Abiyan nga nagapalapit sa imo, sobra pa sa imo utod. Si Jesus. Sikway ka man sa tanan, hindi lang ang Ginoo magsikway sa imo. Thank God, gintagaan niya ko sang mga amigo nga mo sini. Hello, amen. Amo niya ang tutuod nga amigo grupo sulod sa ako. Mga abiyan nga tutuod nagahigugma sa Dios. Di ba? What a friend we have in Jesus. All our sins and grief to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Mga utod ko, bisan sikway ikaw sa mga friends mo, bangod kay nagbago ka na, nagbitbit ka na Bible, nagasimba ka na, wala ka na nagaupod sa ilang mga damuhal, where Jesus is, you will never be lonely. Kay pangitaan ikaw sang Ginoo sa mga abyan nga tutuod nagahigugma naga-concern sa imo. Di ka bagay da sa ila. May mga maayo yang tao i-surround ang Dios sa imo nga maging maayo ka man kaangay nila. Si Jesus nagsiling sa may Mark chapter 3 samtang nagawali siya, naghimo sa sang ministry. Dugay-dugay, may mga tao nagsulod kag naghambal sa iya. Multitudes sat about him, and they said unto him, Jesus, behold thy mother and thy brethren without seeking for thee. Siling nila,
Ang imo nga nanay kag ang imo nga mga utod to ginapangita kanila. And then si Jesus nagsiling, "Who is my mother or my brethren?" Sino ang akon nga nanay? Sino akon nga mga utod? And he looked round about on them which sat about him and said, "Behold, my mother and my brethren." O ariyo, ang akon nga nanay, ari ang akon nga mga kauturan. Anong iabot silingon? "Whosoever shall do the will of God, the same is my brother, my sister, and my mother." Siling ni Jesus, kung sinuto ya nagahimo sang kabubuton sang Dios, amo na iyang akon pamilya, amo na iyang akon barkada, amo na iyang akon abyan. Tidiri, sa Cornerstone, may nagatabog baladi sa aton? Wala. Gusto, tagid ya nga, diri kita nagahigugmaanay, diri kita nagaupod, himo sang ilikoton sang Dios. Ang sunggod-sunggod, yabay inyo na ya, iya na kapanulay. Hindi ka lang kapamilya, kapuso ka pa. Kabarkada kapagid. Kay nagahimo kita sang kabubuton sang aton nga Ginoo. Lastly, letter E, paano maging maalam sa paghimo sang insakto nga choice? Letter E, kinanglan nga i-exercise naton or to implement ang mga naintindihan naton, ang mga ginalaygay sa aton, ang mga tanan-tanan nga impormasyon nga nahibaluan ta, napamatian ta, ginaubra ta na ta ni subong. As long nga hindi ta napaghimoon, i-apply, wala man na giyapon sa kapuslanan. Proverbs 1, verse number 6. To understand a proverb, and the interpretation of the words of the wise, and their dark sayings, anong balya? Ang pagkahadlok sa Ginoo is the beginning of knowledge. Kinanglan i-apply tanani. Kadlokan tana ang Dios. Kung nahadlok kita sa Dios, hindi na ta maghimo sa mga malain nga hilimuon. Application na ini. But fools, ala, ginasikway nila atong nahibaluan nila. Ginasikway nila atong ginalaygay sa ila. Wala man gyapon nila, ginaubra. So every time nga may mga nabalaan kita nga maayo, kag wala naton ginaubra, amo man na nga daw ginasikway ta ang wisdom and instruction. Si Naaman, in 2 Kings chapter 5, si Naaman puno sang aro. Hindi siya mag-ayo sa iya nga balatian bisan ano pa klase nga bulong kag doktor ang iya ginkaduan. Karon nagkadto siya sa isa ka prophet nga mo si Elisha. Pagabot niya to sa gwa sang balay ni Elisha, nagsugo si Elisha sa isa ka servant nga mag-atubang kay Naaman. And then siling servant ni Elisha, "Lakat ikaw digto," excuse me, "go wash in Jordan 7 times. And thy flesh shall come again to thee, and thou shalt be clean." Ginambalan siya, sining servant ni Elisha. Amo ni muon mo sa may sakay ka sang di pa sayro, naog ka to sa may bariyo-bariyo, tapos sakay ka sang pambot, tapos digto sa may Jordan, nan, digto ka paligo. 7 times. And then, sang nabalian ni Naaman, siling niya diri, Naaman was wroth. Nangakig siya. Kag naglakat. Kag siling niya, "I thought he will surely come out to me." Siling niya, "Abi ko si Elisha mag-istorya sa akon nga servant niya lang to gin sugo ihaw. Way sa gana sa akon. And stand and call on the name of the Lord his God, and strike his hand over the place and recover the leper." Lain ang gina-expect ni Naaman nga himuon siya para mag-ayo sa.
Kagi ka mo muna sa Dios. Ngayon na balang may problema ka, tapos mga ayok kabulig, sige ng mga muyo ka, tapos nasun nga adlaw, wala gyapon. Ang gina, actually, ang Ginoo wala nagadirekta sa aton hambal nga amuning imo-imoon, amuning imo-inumon. Ginapaagi yan na sa iban nga mga tao. Kaginapaagi yagid sa iya nga pulong. Kung kay sabi, naga-act kita, balanga daw kita ang Diyos. Amo man kamo sina? Dapat ya kung mag-ayo ko, amo ni dapat ang imuon ni, ano, ni Elisha ho, magwa sa, iamunya ko ni sa ulo, sa lawas, kag maayo na ko nga wala ito ginhimo. Di bala mo man kita sina? Di kung mag-amo kita sinita, ni, ikaw na lang bala Diyos, Naiman? Ikaw na lang Diyos eh. Kakosyon kita, tinga akong may Diyos, nga gagarin na mo, nga may gira sa may Russia, kag Ukraine. Tani, amunis ang Ginoo? Ikaw na lang Diyos, bla. Alam na iyang aton nga Diyos. Kag si Naaman, amuning iyang nga batasan. Silingya, verse number 12, are not Abana and Parfar, rivers of Damascus, better than all the waters of Israel? Di bala ang aton to nga beach resort? Nami to, white sand pa to. Pero dari ako papaligoon sa may Jordan River nga kalubog, kalutakon. Digto na lang ko bala maligo kag maayo? Sila niya, may I not wash in them and be clean? So we turned and went away in a rage. Akig pa siya. Gusto yaman bala mag-ayo nga wala siya nagapati. Siya pa diyon ng akig. So before sininga matabo, ang verse number 14, balik tanay. Ginhambalan siya sa iyang mga soldado, sila niya boss, ginlaygayan sa mga soldado ya. Boss, kung gusto mo ginman bala mag-ayo, sunda na lang bala ang mando sa propeta, say, hindi ka na bala mag-inarte. So ginhimo ni Naaman, nagkadto siya sa may Jordan River, kag nagpaligo pito ka beses, nagsalom, nagbutwa ka isa, nagsalom, nagbutwa ka duwa, hasta sa ikapito. Sang ikapito niya nga ginhimo sini, according to the saying of the man of God, and his flesh came again like unto the flesh of a little child, and he was clean. Sang san o siya nag-ayo? Sang san o nagmaayo ang iya pamatsyag? Sang tion nga damo na balaan niya? O sang tion nga gin-apply niya ang nahibaluan niya sa pulong sang Diyos? Sang tion nga gin-apply niya, kaging exercise niya? And amuman na sa aton mga utod, hindi gidya garantiya nga nagasimba kamo kag nag-offering every Sunday, maging ayuhan kag maging successful ang inyo Christian life. As long wala naton gina-exercise ang aton ginpamati andre, kag wala naton gin-apply sa aton kabuhi ang pulong sang Dios, hindi kita mag-ayo kaangay ni Naaman nga aroon. Hindi kita yung mag-ayo. Nambal kita ti si tatay to plus simba to, si manong to, pastor to, sa kupo niya lang ko na, hindi pwede. Ikaw gid na iya. Dako to offering ni tatay, ni nanay, ti ano karon? Ikaw gid na iya. Sunod sa pulong sang Dios. Siling sang manami nga lambalanon, and gusto ko tandaan niyo ni mga utod. Knowledge is like pain. It does no good until it is applied. Ang mga kaalam na naton, duka nga isang pinta na wala inising pulos kung hindi naton ipalhit. Mamala lang na da ang pinta sa lata kung hindi naton pagipalhit. Pero kung i-apply naton, mapuslan ina siya. So,
Isa kalambala nung nagsiling, you are not wise of what you know. You are wise of what you do. Naging maalam kita bangod sa aton ginahimo. So ano ba lang ginapahimo sang Dios sa aton? Oh, i-recall na to na bi. Anong mga mando sang Dios sa aton? Example, be not unequally yoked together with the unbelievers. Hindi kita mangita sang pare sa pangabuhi sa mga hindi tumuluo. Tapos kita nga mga Christians, mabahis kita sa Ti Lord, Lord tuwa pala Lord, do kagwapo sa iya. Lord, ka-cute sa iya, Lord. Mabais pa tayo sa Ginoo, no? Hindi bikainsindi si pastor mo, hindi bikainsindi si brad mo, ka na minibatasan niya. Do alam pag kita bala sa aton nga Dios, and then pilakadlaw, matingala kita, nga ang kabuhi ko puno lang sang pag-antos, how? Kaya wala ta nagsunod sa ginambal sang pulong sang Dios. Ano pagid? Sila yung sa Ginoo, 6 days thou shalt labor. In the 7th day, ihatag mo sa Ginoo. Ala ang kasuanod, biragya pun sang trabaho, pulaw, bugtaw. And then, pilakadlaw, mamangkot, nga nagbalati anon ko. Di kayway tagapaway. Ang tuwab lang yawa, kayway gapaway. Ang isa lang na kadlaw, iyala na sa Ginoo. Ihatag sa iya. Muna gani, kapos lang giniya masaylo sang aton nga income sa bulsa sang doktor kung magmasakit na kita. 6 days, thou shalt labor. In the 7th day, iya sang aton nga Ginoo. Ano pagid? Love your neighbor. Love your enemy. Di ba lang ba sa Ginoo? Forgive one another. Tapos kung hindi naton pag-imuon, mareklamo kita, nga gasakit pa mi ulo ko, gasakit akong dughan. Tibangod na sa ginakimkim mo sa imo tagipusoon. Kung ginsunod ta nang Ginoo, bao naging matauhay taning aton nga kabuhi. Your body is the temple of God. Tapos kinabusaran ta. Tapos ma-question kita, nga nag-amo ni akon nga sitwasyon. Kay wala tagani gina-apply ang ginambal sang pulong sang aton nga Ginoo. May mga konsekwensya gid na. Joshua 1:8 again. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all. Wala lang na gina-memorize, wala lang na gina-intindi, kundi gina-ubra ina. Gina-trabaho, gina-exercise ina. And then siling niya, kung ginahimo tayini, thou shalt make thy way prosperous and then thou shalt have good success. Good success. So kung wala kita nag-apply sang ato na hibaluan, kag natunan, wala man sang good success na mag-abot sa aton. Amula na kasimple ang explanation sang pulong sa Ginoo. Philippians 4:9, those things which ye have both learned and received and heard in me, anong bal niya? Do. Pananto nga naibaluan mo, nabaton mo, nabatian mo, natipon mo nga kaalam. Himua bala? Himua. Hindi lang pag-ihambal, hindi lang pag-itudlo. Himua. Do. And the God of peace shall be with you. Ano yung abot sa lingon? Ang Diyos sang kalinong. Updan niya ka, buligan niya ka, i-bless niya ka kung ginahimo ta ang iyang mga mando sa aton. Lastly, si Jesus nagsiling sa may Matthew chapter 7. Siling niya, verse number 24, therefore, ang bisan sino nga nakabati sa mga ginpanghambal ko, kaginhimo nila, ipaanggid ko siya kangay sang maalam na taho nga nagpatindog sang iabalay sa ibabaw sang bato. Nagabot ang ulan, nagabot ang baha, naghampak ang hangin, kaginiigo ina nga balay nga iya ginpatindog.
Pero wala naguba ang iyang balay, for it was founded upon a rock. Naging mabakod gali nga pundasyon ang imo nga kabuhi kun ang pulong sang Dios nga napamatian naton, gina-apply naton, gina-exercise naton. Solid rock. Kag siling sa Bible in 1 Corinthians 10:4, and that rock, that solid rock was Christ. Si Kristo. So kung gusto mo solid nga foundation, kinahanglan mo tuuhan ini nga bato, amo si Kristo. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Amo ning ngalan ang dapat mo nga tuuhan. Because ang Lord Jesus Christ means a lot. Christ means the only one. Jesus, God, our Savior. Lord means our sovereign master. Kung tuuhan mo ni, may mabakod ikaw nga pangabuhi kagwas damlag. Let's recall sa ato natunaan, invest in making wise choices. Letter W, willing to learn. Letter I, illuminated, nakaintindi. Letter S, spiritual advisors. Sino ang nagalaygay sa inyo? Ginapalangga bala nilang Ginoo? Lapit sila bala sa Ginoo? And letter E, exercise or to implement sang aton gina naibaluan. Life is a matter of choices. Every choice you make makes you. Kung ano na ang mga ginpili ta nga desisyon, kaginhimo ta nga desisyon, amo ina ang magapundar kung sino ikaw. Let us pray. Lord, we thank you sa mensahe sang imong pulong sa sining adlaw. Ini nga mensahe Ginoo, tuman ka simple, tuman ka praktikal. Bisan anuman Ginoo kadamo sang amon nga nahibaluan sa eskwelahan. Even sa Bible. Bisan anuman Ginoo kadamo sang tawo nga nagadayaw sa amon. Punoon man amon ka medal and trophies ang amon nga balay. Kung wala namon ginatuman ang imong mga mando sa amon kabuhi, tanan ini wala gyapon sa kapuslanan. Abtan kami Ginoo sang bagyo sa amon kabuhi, pagtilaw, disappointments, failures. Kadasig lang Ginoo madula ang amon nga paglaom, kadasig lang maguba sa amon nga kabuhi. But Lord, bisan hindi kami alam, bisan hindi kami intellectuals, bisan nubo lang ang amon nga grades sa academics, pero ang amon nga tagipusoon nagatuon para maintindihan ang imong pulong, kag willing kami Ginoo nga magsunod sa imong mando sa amon kabuhi. Malipayon kami nga mga anak nimo, kay nakatungtong kami sa mabakod nga pundasyon, amo si Kristo Jesus. Kay nagatuman kami sa iya nga mga mando kag sa iya nga mga pulong. Lord, I pray nga amo ni ang kabuhi sang tagsa ka pamilya sang Cornerstone. Amo ni ang kabuhi sang tagsa-tagsa ka mga yang people namon pila kadlaw. Nga mas pilion nila ang mga laygay sa mga Diyos nun compare sa mga laygay sa ilang mga barkada. Mas pilion nila Ginoo nga mawadaan sang abyan. Sang sa upod nila Ginoo ikaw sa kabudlayan. Lord, aring amon kabuhi, kilala mo kami. Kabalo gid ikaw sang amon nga mga weaknesses. Kabalo ikaw Ginoo sa sulod sa amon tagipusoon. Gani Lord, ginatugyan na mo ng amon nga kabuhi na maghuman kami
sang wise choices in life, kay sumala lang kami sa amon nga mga desisyon, dalon kami sang sala namon nga desisyon sa malain man nga destinasyon sa amon kabuhi. And Ginoo, salamat kay ikaw ang suga sang amon Ginoo nga kabuhi, na maging masana Ginoo kun kami nagatuman sang imo nga mga mando sa amon. Ngani i-bless kami Ginoo sini nga adlaw sa ngalan ni Jesus, amon nga manluluwas. Amen.